Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami maladaw sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Anom ka mga pulis gindismis sa serbisyo bangod sa planted nga mga ebidensya sa checkpoint nga nagresulta sa pagkaaresto sa anay Vice Mayor sang Moises Padilla kag iya nga mister. Sa Bago City, Bantayan Park kag Bago City Hall magasirado sa sulod sa 3 ka adlaw. Duha ka mga kabataan biktima sang hit and run sa Barangay Alihis sa Bacolod. Salsalod nga taklob sang manhole sang PLDT sa Lacson Street ginkawat. Kaag sa Good Vibes, PNP kag mga artists, mural painting ang pangbato sa vandalism. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, steel cover sang manhole sang PLDT sa kilid sang Dalan Lacson ginkawat. Mga suspetsado nakasakay pa sa tricycle. May report si Romeo Subaldo. Sa CCTV footage sang isa ka building sa kilid sang Dalan Lacson, makita ang ini nga tricycle nga nagpundo kung sa di napahamtang ang steel cover sang manhole sang PLDT pasado las 7 sang kagabi. Duha ka tawo ang nakita sa video nga nagakarga sang steel cover sa tricycle kag nagpalagyo. Kaya nasang udto, may mga trabahador gikan sa contractor sang PLDT nga gilayon gindispatch sa lugar para takluban ang buho. Sa higad lang inisang dalan sa tabok sang Robinson's Place Bacolod na pahamtang, pero ang lugar alagyan sang tawo kag ang buho. Kadako nga pwede mahulugan sang tawo kung hindi madeparahan ang buho. Suno sa mga nagtaklob sa manhole, mabalaan sang ginabaligyaan nga scrapan nga iya sang PLDT kay may logo inisang kumpanya. Mabalaan na ko dyan. May tatak? May tatak niya ang piliti. Ariya? Quantum lang. Wala niya? Replacement na siya? Oo. Pero may tatak ni sa misil? Oo. Okay. At may tatak man to nga design din ng piliti. Bali sa kontraktor ka mo sa PLDT, sir? Oo. Baligin sa aksyonan ka mo nga i-replace? Oo. Okay. Hindi aran na mo, sir. Paano na mga ano? Mabuhag na para malak ito. Okay. Mabuhagan lang. Duda nila, ginkawat ang salsalon nga cover para ipakilo. Hindi man kunulahog-lahog ang kabugaton sini kay nagalabot ini sa 100 kilos. Mga ano siya kabugat na, sir? Taklob? 100 kilos? Bugat-bugat tagali. Pero ang gigakasya dumamo man, hindi man? Tama mo man eh. Nakaya nila ang 100 kilos. Basta kawat. Yung may gina, mag-ano na sila. Magtaas sila adrenaline. Bisan gani sila, ginbudayan pa sa pagbutang sa bago nga taklob kay tuman kabugat. Antes mag-udto, tigayaw nila nga nabutangan sa bago nga taklob ang manhole. Sementohon nila ang palibot para hindi madali-dali kakas. Ginausisa na sa PNP kung sino ang sa likod sa pagpangawat. Sa number 9, mag-utod gamidor de edad, biktima sang hit and run sang tricycle. Pamilya sa mga biktima nagapanawagan sa driver nga magsungka na. May report si Nico Delfin. Kaupod pa sa mag-utod nga Kisha kag Kervin ang ilailoy sa pagbakal sang ice sa Tiangge sa tabok lang sang ilapuluyan sa Purok Sambag sa Barangay Alihis kagabi. Pero sa ila pagtabok balik sa dalan circumferential, gulpi lang nga nadalasa sang tricycle ang mag-utod. Suno sa tiyo sa mag-utod, tuman kadulom sang lugar sa matabo ang insidente, amo nga wala nila mapatinan kung ano nga tricycle kag kung sinong driver nga nalagyo kag wala man lang nagulikid sa mga napilasan nga mag-utod. Ginakaptan sa iloy ang bata. Tapos siguro dulom sir eh. Wala siguro na nila nakita ang tricycle nga dasig palagan. Muto gulpiada lang naglagpok ang duha ka bata. Ging laot pa sir. Ging laot pa dalagan sir eh, kaso wala gid sa lakyan nga natabuan sir. Muto nga nakapalagyo. Anong gilagas mo? Naglaga lang sir. Kaya abi ko may masunod sa akong sir. Kaya damo man tao sa Di ka motor sir. O ginapurog lang. Nakita ko nga blues ko nga duguan, mga bata daan. Gindala sa ospital ang mag-utod. Ang 8 ka tuig nga bata nga babayi ang nag-angkon sa mga pila sa butkon kay giban pa nga bahin sang lawas. Ang iya naman 6 ka tuig nga manghod nga lalaki
Ang ginakinahanglan nga mas semento ang nabali nga nawala nga tiil. Wala sang ikasarang sa pagpabulong ang pamilya. Amo nga naghihinyo sila sa driver nga magsungka. Maluoy man lang nagbunggo sir okay. Pigado kami sir eh. Tani gaan naman lang kwan nga magsungka na sa samon daw. Sa pagpang-usisa sang katapos ng traffic section sang Police Station 7, padulong sa barangay Handumanan ang tricycle nga nagaduag sang orange. Sa tuman kabaskog sang pagkabunggo sa mga bata, nabilin sini ang nawasak nga body number nga amo karon ang ila ginausisa agud mapatod ang responsable sa kaso sang hit and run. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 8, tiyo ginhabuyan sang Granada ang iya hinablos nga babayi. Maswerte na lang kay wala naglupok ang Granada. Ginapangita pa karon sa kapulisan ng 40 anyos nga si Jimmy Alimanya matapos niya ginhaboy sa Granada ang iya sinihinablos ang Domingo kag nakuha pa ang iya sini improvised nga shotgun. Suno sa hepe sa Murcia PNP nga si Captain Gerald Muya, naglabay lang ang suspect sa gwa sang balay sang iya sinihinablos nga si Maylin Alimanya sa barangay Buenavista sa Murcia. Hinali na lang suno sa pulis nga ginhaboy sang suspect sang Granada ang hinablos nga yara lang man sa gwa sang balay. Nahampak pa suno kaya Muya ni Maylin ang Granada sa iya tiyo gamit ang stick gani nagpalagyo ang suspect kag iya nabilin ang iya shotgun. Wala man naglupok ang Granada sa pulis bangod sa may secondary pin pa ini. Dugang na nga dugay na nga nagainaway suno sa pulis ang duha kag bangod sang kahulugbon. Posible na himo ini sang tiyo suno kay Muya. Kaso nga frustrated homicide kag pagsupak sa Republic Act 10591 kag RA 9516 ang ipasaka sang PNP batok sa tiyo. Sa number 7, sumugod buwas ka adlaw tubtub sa Biyernes, temporaryo nga magasirado ang Bantayan Park sa syudad sa Bago pati ng ilang City Hall. Pagsunod ini sa mando ni Governor Eugenio Jose Lacson angot sa temporaryo nga pagsira sa mga beach resorts kag iban pa nga mga recreational venues kadungan sa pagsaulog sa pista ni San Juan humalin Hunyo 23 tubtub 25. Iniagud man na paiway ang paglaton sa COVID-19 karon nga nagasaka ang cases sa probinsya. Pati ang City Hall sa Bago, ang temporaryo man nga ginpasaran ni Mayor Nicolas Yulo para sa intensive contact tracing kag disinfection sa amo nga inadlaw. Magluwas sa Bago ang mga resorts, mga commercial establishments kasubong sa mga bar kag coffee shop sa mga banwa kang syudad sa probinsya. Ang temporaryo man nga magapanirado sa nasambit nga mga inadlaw. Sa Bacolod, ang mga resorts kag iban pa nga mga commercial establishments sa barangay Punta Taytay, Pahanukoy, Granada kag Alangilan ang magapatuman man sa temporary closure sa kapistahan ni San Juan. Sa executive order sa alkalde, ginadumilian man ang tradisyonal nga pagbasyahanay sa tubig sa mga pampubliko nga lugar sa natalana nga okasyon. Sa number 6, mga pulis sa Negros Occidental nga nagpositibo sa COVID-19 ang nagbaton sang cash aid gikan sa PRO6. Samtang Bacolod City Police Office wala na sang active COVID-19 cases. Nagbaton sang kahapon sang cash aid ang 39 ka mga pulis sa Negros Occidental nga damlag pa nagpositibo sa COVID-19. Tig 6,000 pesos ang ginbaton sa mga pulis nga nag-ayo sa COVID-19 gikan sa Police Regional Office 6. Kahapon nagdangat na sa 165 ang total COVID-19 cases sa Negros Occidental Police Provincial Office kag 135 diri ang nag-ayo na. Lakip na ang 30 nga nagbaton sang buling pinansyal. May 30 naman karon ka active cases ang NOCPO. Samtang ginkumpirma naman ni Police Major Sherlock Gabana nga wala na sang COVID-19 positive case ang Bacolod City Police Office sa karon. 151 ang total cases sang BCPO pero tanan ang nag-ayo na suno kay Gabana. Sa number 5, mas maayo naging vaccine rollout sa karon sa probinsya sa gitpatuman nga bag-o nga sistema.
Sa June 21 report sa probinsya, nagdangat na sa mga 90% sa na-deliver nga mga bakuna sa mga banwakang syudad ang na-utilize na. Ginalauman nga mapaubos gamit subong nga adlaw o kung sini nga semana ang nabilin pa nga masobra sa 2,600 ka mga Sinovac vaccine gikan sa kabilugan nga 14,525. Sunod sa gobernador, pagkatapos ng Sinovac vaccine pagagamiton ang nag-abot nga sa nagligad nga Pfizer vaccines. Mas nangin maayo man ang sistema karon nga ginadulong ang bakuna sa mga LGU nga nagakinahanglan, pero nagalaom ang gobernador nga mas mangin maayo pagid ang vaccine rollout, ilabi na nga sa abiso sang national government magaabot ang mas madamo nga supply sa bulan sang Agosto. Samtang sa pagsapol sa mga opisyales sa Department of Health kahapon no suno sa kay Lacson, gintalakay man kun nga ang pagpatuman sa bakuna para sa A4 category para na lamang sa mga NCR plus kag wala pa makapanaog sa mga probinsya. Of course, we have not touched yet the Pfizer, but we will not use that unless we have reached already our Sinovac. No? Compliance has really improved, but of course, we should not be happy with this. That continue to improve more. Sa number 4, talatapan sang sangguniang panlungsod sa Sipalay City ang temporaryo nga ginsirado matapos may isa ka legislative staff nga nagpositibo sa COVID-19. Suno ka Executive Assistant kaga pamuno sang Sears nga si Jonilo Bugtae, padayon ang contact tracing kag disinfection. As of press time, ginahulat pa ang resulta sang swab test sa mga close contact. Magadepende naman sa resulta ang liwat nga pagbukas sang talatapan. Samtang nagdangat na sa 30 ang nagpositibo sa COVID-19 sa katapos sang Disaster Risk Reduction and Management Office sang Sipalay. Suno kay Bugtae, halos katunga sa masobra 60 kakatapos sa DRRMO ang nagpositibo sa virus. Sa masunod nga semana, mahimo nga makabalik na report sila sa DRRMO ang una nga batch sa mga gin-quarantine. Una to nga nagpositive sa amon, tapos na lang ilang ang ilang 14 days quarantine period. Pero kung may mga symptomatic may additional pa lang sila nga 7 days for a strict home quarantine. Sa number 3, malapit sa 700 ang dugang bago nga mga kaso sa COVID-19 sa Negros Oriental. Padayon sa gihapon na pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa Negros Oriental, apesar na napaidalom sa Modified Enhanced Community Quarantine ang probinsya. Sa sunod sa 4 ka adlaw, nag-record ang Negros Oriental sa 699 kabago nga mga COVID-19 cases. Halos katunga diri ang gikan sa Dumaguete City. Ang Dumaguete City ang amat-amat naman nga nagalapit sa 1,000 mark nga active cases. 910 karon ang total active cases sa Dumaguete. Nagsaka naman sa 2,242 ang total active cases sa Negros Oriental. Sa number 2, $106 karon ang new COVID-19 cases sa Negros Occidental base sa June 21 nga report sa Provincial Incident Management Team. 40 naman na naka-recover na kag 5 ang napatay sa COVID-19 base sa among nga report. Sunod kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, nakita ng pagsaka panaog sang new COVID-19 cases sa probinsya. Nagapati siya nga ang pagsaka sang active cases sang Negros Occidental tugas ang kakulang sang kooperasyon sang mga pumuluyo. Ehemplo na lamang sunod sa iya sa iyang pagpadulong sa San Carlos City sa mga nalabyan niya nga mga nabukid nga bahin sang probinsya, madamo sang wala nagamask. Wala man niya ginasiling nga nagikan sa amo nga mga lugar ang mga kaso sang COVID-19, pero wala nagauntat ang probinsya sa pagpahanumdum sa publiko nga magsunod sa health protocol. Ang mga lugar nga may matag-as nga kaso sang COVID-19 ang ginapahanumduman nga dapat magpanikasog pagid sa kampanya kag mas estrikto nga pagpatuman sa mga health protocol. We constantly remind them naman, to exert more efforts.
also say that it's also because of their contact tracing that they get these kinds of results. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Anong ka mga pulis ginpadismis sa serbisyo bangod sang pagplanted sa mga ebidensya sa pag-aresto sadto sa Vice Mayor sang Moises Padilla kag sa iyang mister sa checkpoint. Yaring report. Sa desisyon nga ginpagwas sa National Police Commission nga ginpirmahan ni Department of the Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyo, ginmapanaugan sang penalty nga dismissal from service sa Police Captain Alan Relo, Police Master Sergeant Ricardo Dingkong Jr., Police Corporal Dobel Perante, Police Corporal Felix Pisales Jr., Patrolman Michael Mundido, kag Patrolman Daryl Dormido para sa mga administrative cases nga grave misconduct kag grave irregularities in the performance of duty. Ini may angot sa natabo nga checkpoint sa Moises Padilla sa December 19, 2017 kung sa diin ginpapundo sa checkpoint ang salakyan nga ginasakyan sang anay Vice Mayor sang Banwa nga si Ella Garcia Yulo kag sang iya nga mister nga si Felix Yulo III. Sa bersyon sang tagreklamo, ginapundo sila sa checkpoint kag ginplantedan sang shabu, mga granada kag pusil sang mga pulis. Ang pusil nga isa kuno nga nakuha sa ila sa lakyan, lisensyado kag yara sa box na tago. Sa bersyon naman sa mga pulis, pagpapundo sa checkpoint, may nakita ang hepe sang pulis nga si Captain Relo nga pusil sa paas ang bana sang vice alkalde. Gani ginpapundo sila kag hinalit na lang nagsinggitan ang vice alkalde kag gintikwang si Relo. Na-recover kuno nila ang iban pa nga mga ebidensya nga isa pagig kapusil, mga granada kag shabu sa salakyan sang mag-asawa. Pero sa desisyon sa Napolcom, ginpatihan sini ang nangin pahayag sa mga tagreklamo. Suno sa mayor na karon sang Banwa nga si Ella Garcia Yulo, nagapasalamat sila ganaan ko naged Manila ang hustisya. Kalipay, gid kami kay tipin sa rabla, kalawid-lawid na ni sa amon nga naulat sini. At finally, na kuan gid na tagaan man hustisya ang amon na priso kami tungod sini mo. So at least kita kag klaro nga illegal ang ilang ginobra, pinunto gid ilang ginobra. Magluwas sa administrative cases, may pending pa nga criminal cases nga gipasaka ang kampus ang anay vice alkalde batok sa mga pulis sa korte. Ang desisyon sa Napolcom nga pag-dismiss sa mga pulis ang ilaman nga igasumiti sa korte para mapabakod pagid ang ilang nga kaso. Sa Good Vibes, grupo sa mga artist naghugbong sa kapulisan para mahuman ang mural painting sa kilid sang Police Station 6. Kampanya ini kontra vandalism kag pagpabaskog pagid sang pagpalangga sang pungsod ang mensahe nga ginadala. May report si Nico Delfin. Makaligad ang pilaman kabinulan, liwat nga nagbalik sa kilid sang karsada ang katapos ang Association of Negros Artists para mahuman ang mural painting sa pader sa kilid lang sang Police Station 6. Kaupod man ang mga pulis, amat-amat nila ginpintahan ang pader, tubtob nga mahuman ang maduagon nga dagway sang baganihan nga sila Lapu-Lapu. Suno kay Police Major Leo Stopa, nanging kaupod na nila mga artist sa kampanya kontra vandalism kag sa pagdumdum sa ika-83 nga charter anniversary sang Bacolod, ang pagpabasog naman sang paghigugma para sa pungsod ang ilaluyag tagaan atensyon. Yes, so naman kita sang partnership naton in regards na sa mga local artists naton, hindi lang nga mapatahog naton kundi ma-promote naman ang talent sa aton nga artist diri sa Negros kag makabulig man kita at least ma-discover man ang iban nga nagalantaw, iban na nagbulig man gani nagalantaw di nagbulig man sila ti pasalamat man kami. May mga nag-volunteer man kag may mga pulis man kita nga patigayon man sang share sang ilang talent. Para naman kay Joan Merides, pamuno sang ana, ugal para sa ilang makigbahin sa kampanya sang kapulisan, kag ang mapalapnag ang mga tinutuyo sini pinaagi sa ilang mga obra. Ang grupo amuman ang sa likod sa maduagon nga mural sa mga pader sa kilid sang Dalan Lacson. Wala po ang art actually feeling ko mas nagadako ang demand because ang mga tao gusto nila to see something nice, to have something nice, especially nga masako ang pag-redecorate sa mga katawhan sa ilang panimalay. Nakita man naton nga naghagan-hagan manggid ang vandalism. Mara gina hindi mo gina manegar
But, na-notice man natin siguro nga doon nagwapo naman ang obra. Nag-colorful man, yes. Oo, because amo ni nga to, nga ano, is to inspire kay mga artist man ang mga nagabandal, bala. Ang mga mural painting sa mga artist kag pulis nga naghatag sang duga nga duag sa syudad ang pamatod nga sa paghugpong kag pagbinuligay sarang malabot ang mga kadalagan para man si ikaayo sang komunidad. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Barb ka namin, kayo may partnership between sa aton nga mga artists kag sang PNP para mapatahuman ang ilang police station. Basi ming nakapoy ng PNP, no? Kampanya. So, di ba? Kadam, biskan di ka magkanto. Actually, mga amo na. Napati ako ni before, nakaobra ako na report before, Barb, nga ang amuning pagbato nila kung sa vandalism, kaya kung taga makita ni sa mga kabataan ang pasbi blank wall, attractive, katama para sa ila, parang kuris-kurisan. So, better mga artist na mabutang sang tarong nga drawing or sang mural painting para hindi pagkuris-kurisan sa mga kabataan. Lapu-lapu, ming no, na doon dumay ko ng lessons sa history. Grabe. Kagawin itong mga balita sa Negros, subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat eksakto kag balanse ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.